Good morning, Iloilo. Welcome sa atong programa, ang hatdo sang Iloilo Police Provincial Office. Ang kape kag balita. Yari kita subong sa adlaw sang bulan sang Enero, adlaw sang 2022, City subong nga adlaw bo Friday subong Yes. ma'am kag Thanks sir. God. Kata po Yes. una, first Friday no Of kag the month. of the week and of the month and of for the this year. Yeah. Wala siya, Ano kay sakto. mo na kay memorable no kay kada unagid nga Biyernes no sa unagid nga bulan kag sa sining bagong tuig. Kag sa ngalan sa aton sining Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero kag mangin kaupo ninyo sa subong nga aga ang inyo sining nga mga Ilocos Caps. Sa ngalan ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr., ako si Police Corporal Erin Magarso. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Tupas Umite. Kag ako naman si Patrol Woman Maria Ardena Panes Diwati. Yes, Happy New Year gid mo Yes, Happy New Year! Na-miss niyo ba ako? Yes. First nakabalik, at least na nakabalik mas mga bigo Yes. sa Monday pa si mama makabalik no. At sa kaupo na sa Nakakamiss subong. na hambal ako to. Sige na, pakikibin nyo na ako, Bi. Yeah. Biglaw na ko. Kag base man na miss niyo dira si Patrol Woman Angelica Pedras Pedras. kag si Patrol Woman Clarice Argelias no. Mangino po na to na sa karon sa ronda sa probinsya. Yes, no? Pasalamatan taman sila. Part na sila sang aton nga mga technical staff man. Yes, Now, kag- watching dira sa aton 43 ka mga police stations, kag duwa ka mobile force companies, And of no? course, Sa yes. subong ang aton nga mga Oo. taga mobile force naga-undergo sang Oo. booster dito sa WBSU, no? Sa mga gusto pang maghabol, magpa-booster na kamo na lang ang ginahulat. Yes. At pagkatapos ang KKB namon, mapa-booster naman kami dito, di ba? Para gina sa aton ang pagpa-booster. Yes, So, sa isagid liwat, ka may mayadayan gid nga aga sa Yes. tanan naton nga mga followers no nga malapit na 32,000 ka mga Ooh, followers naton. grabe. Kag mga likers nga nagasubaybay gid sa aton nga programa diri sa Iloilo Police Provincial Office. Oh, mag-greet kita na isang happy birthday sa mga Facebook friends naton dira, no? Kay Ma'am Gina Libuon. Happy Yeah. birthday Happy kay birthday. 461. Kay Rona Jane Palma Ibacuado. Happy birthday po. Kay Maria Lourdes Magarso. O, ano mo ni Win? Happy birthday relative po, ko. no? Kay Chuck Bass. Happy birthday, Maria Lee Jimenez. Happy birthday kay Domingo Calderon Valderas. Sir, happy birthday po. Happy Pila na edad birthday. mo, sir, ha? Unethical to ask ko, no? Kay Dandy Valdesimo, happy birthday. Kay Rinaldo Larea, kay Ira Belbo, kay classmate ko sa Makilas. Good morning sa tanan ko ng mga classmates sa Makilas. Kay JC Roberto, kay Gary Munoz, Mary Grace Villa, Happy kay Auntie birthday. Jen, kay Donna Condes. Yes, happy birthday. Belated happy birthday naman Yes, yan. happy birthday. So sa liwat, happy birthday. Mandira, belated happy birthday kay Dan Michael, nga classmate namon. And of course, sa pare namon dira sa Mina Pototan, advance happy birthday Padre Buboy. Thank you so much for subscribing. Wag grabe do YouTube. Thank you so much Following. for following sa aton. Of course, the Sir Itek na dinong Max. Thank you so much sa iba naton dira nga mga watchers nga wala pa nakabalo sa aton nga segment. Pwede nyo ini-share, i-like ang aton program kay para may baluan man sa inyong makilala ang bago kag latest kag fresh nga mga balita. Okay? Yes, no kag yes mamaya pa kita Happy watching man dira kay Sir Jimboy Velches Muya. Ooh. Sir, Yes, good morning, thank you good so morning. much. Kay Alger din na ara na kamusta ang imo dara nga online class? Hindi na magnobyo-nobyo ha. Pag-eskwela. Dapat ko mag-eskwela gina tutong gid no. So, Mayo budlay Focus. na. Wow. Oh, andito na si Ma'am Sunshine Igia. Good morning Good po sa morning. inyong lahat. Mga ma'am and sir, and kay Itina Nanette Ay, Nanette Gallardo. na siya, Gallardo. Yes. So, kayo so friend Classmate. mo. Thank you Yes, so much. good morning gid kag sa tanan nga mga may birthday sa subong adlaw. Happy Happy birthday birthday. gid sa inyo tanan. Yes. Hindi ko maintindihan ang chimpo. Mainit nga malamig Oo. na ano no. Nga daw Tunga-tunga. oo. Yes, pero sa gyapon na mananayang aton sini nga timpo kag wala kita sang palabuton sini nga mga low pressure no kag tani no mga tayuyon nga mangin okay na aton sini nga timpo. Kag halos gusto ko ni sa nga iba niya mga mangumuman nato no gusto nila nga magaulan-ulan man tani no na magalawig man ang tani ang ulan na kay kinahanglan na sa aton sini nga mga Yes. pananom. Well, no Yes. aton si at this moment siguro no aton sini pagadulong ang mga headlines no sa aton sini mga balita nga nagalanabo kahapon kag kagabi kag kaginasang kasanagon.
So una dira no isa sini kamuling incident ang natabo dira sa Banwa sang Pavia nga sa diin ang biktima ang dead on arrival sang gidala sa isa sini ka hospital. No, arestado sang Batad PNP ang mga suspitsado nga illegal nga nagapangisda sa kalalawran nga sakop sang Batad, Iloilo. And of course, may natabo man nga stabbing incident sa Banwa sang San Dionisio, Iloilo. Yes, no kay isa sini ka 21 anyos nga lalaki na naman ang dead on arrival sa Kalinog District Hospital. Ang ikalima na sini naton sini nga na record nga sang kaso nga paghikog sa subong nga bagong tuig. No, kag 62 anyos nga lalaki nasapuan nga patay sa Banwa sang Uton. 49 anyos nga lalaki na sapuan nga nagautaw-utaw sa kalalawran nga sakop sang Istansya. Istansya, Iloilo. Kag mayaraman kita nga pagkadulong sa subong aga ang COVID case bulletin no, ang COVID status no, diri sa probinsya sang Iloilo as of yesterday January 6, 2022. At syempre, ang quarantine status classification sang probinsya sang Iloilo. Kaya sa mo ito nga aton sining mga headlines nga aton sining pagkadulong sa subong nga aga kag sa kaundan sa aton sining mga balita no. By the way no, good morning sa aton nga Provincial Director Police Colonel Galbert Guerrero nga naga-monitor gid sa aton sa subong nga aga kag kay ma'am no sa Ay, ila ma'am, hindi na ma'am, good morning ka sexy ni ma'am. Oh, ma'am, sana Good all morning. sexy. Ma'am, good morning po. Yes, kag sa detalye na sa aton sining nga balita no dira sa Batad Iloilo no may mga arestado kita sang sining nga nagbayular no sang illegal fishing nga nagkalhanabo kahapon or nadakpan no rather no kagabi no dira sa Banwa sang istansya na kung sa diyan ning mga arestado naglambot sa anong tanan no nga illegal nga nagapangisda no dira sa sakop sang nasambit sini nga Banwa nga amo na bala no nga ginaliwat-liwat nato no nga sa aton sini nga mga pumuluyo dira no nga kung na magpangisda kamo sa mga designated or sa mga allowed area lang no. Kagabay the way no, good morning gali sa aton sini nga driver man no si Sir J no Police Staff Sergeant J Dogayo. Good morning gid. Good morning. Nga nakamonitor man sa aton. Yes, at syempre, sa bahay naman sa Kalinog MPS, isa naman ang nakit-an dito nga nag-suicide, no? Pag ini natabo ang pag-suicide niya, naka-text pa ni siya sa member of the family, no? Sa ila relative, nga nagapangayo isang pasensya sa iya nga gumankon nga babae. I don't know kung why takabalo kung ano ang rason kung aga pa ngayon sa sang pasensya amo to nagkomentar sa sang suicide kanugon lang kay bata on pa ini ang nagkomentar nga suicide isa ka 21 anyos lalaki ini siya no kagay ka non sa mami kalima na naton nga na-record sa subo nga tuig no so do medyo quite alarming no kagadra sa Banwa sang Kalinog gani mama isa na sa ikaduwa na sa nga case no sa ang nagligan nga bulan may araman sila nga isa and then sa subong bulan or sa subong semana may araman sila nga kaso no so medyo na alarm naman no ang Banwa sang Kalinog muna no padayon ang gyapon naton sining kampanya sa aton sining mga pumuluyo dira no nga kung may mga himata kamo dira nga nakasufrer sa mga depression kag may mga problema man sini sa mga paminsaron or may ara kamo nga nato may mga makitaan ba lang ang mga sintomas no nga nabatyagan ang inyo sining pamilya no nga kung pwede lang no magpalapit kamo sa aton sining pag-ulikides no sa mga kabanwahanan nga naga-cater gid no sa kaso sang paghikog kay sila ini sila ang magabulig no sa aton sining mga or sa inyo sa ining mga himata agod nga maproseso kung anong mga kinahanglanon ang or mga needed no nga dapat nga himuon sa inyo sining nga himata kay mag-coordinate kita sa mga other agencies agod nga matagaan sang atensyon no ang inyo sining nga himata agod nga hindi na maglambot pa sa paghikog kay babudlay ng adaan ma'am kag sir kung mag-atake ang depresyon nga ginatawag kay hindi ina siya langulango. Okay? Yes, no, kamo na gani ang aton nga Iloilo Police Provincial Office magapatigayon man sang suicide awareness next week na siya. Para naman na sa mga personnel naton, no? Part na sa sang program naton for this 2022. Kag dito naman sa bahin sang Uton MPS, kag dito man sa istansya, ano man may nakitaan man dito nga found dead body no ang isa diri nasa state of decomposition na ang isa naman niya nasa puwan na lang siya nalumos nga nagutaw-utaw na lang ang dira sa Banwa sang Uton man yes oo ang sa Banwa sang Uton dito ya sa vacant plot kung sa diin may ara na siya dito nga daw kubo-kubo lang bala na nakita na lang na siya oo sang mga trabahante sa piyak nga pader kayo na may nasa state of decomposition na syempre nagapanibaho na. Ang isa naman niya dito sa istansya nakitaan siya nga nagautaw-utaw na ang hambal ganit sa mga witness nakitaan siya nagapangapikapi pa tapos ang uli nakita na lang siya gautaw-utaw na no pag dito naman sa
Sa Pabia MPS, isa man ka moling incident ang natabo, no? Kung sa diin na hindi lang sila gani, miniginhamba namon, kung nagainom-inom gani kamo, ibutang nyo ang ilimnon sa tiyan nyo, hindi sa ulo. No, ari nagbinaisay sila sa kaupod nga nag-inom, no? Nga tuna nga nagbinaisay sila, pinapungulay ang waluoy lang sining biktima naton, namatay gid ini siya, no? I-pronounce dead ni siya sa isa ka ospital ba, no? Sa ospital nila sa Pabia MPS, no? Yes. Kag dito man sa San Dionisio MPS, isa man kabun-anay ang natabo man amo manggihapon ba sa pag-innanay kagang kalain lang siniya kay ice pick ang gingamit. Ang gamit sa iya please lang, so, no? ang bottom line nagyapon ang hinubog ang rason sa sining mga insidente kag usually nagakatabo ini sa oras ang aton sining curfew hours o kung kagabihon, no? So sa aton sumupuluy gyapon ang bottom line diri ang ilim non, no? Kung pwede man lang, no, maginom ko mo sa panimalay nyo na lang pag nga wala na kamo sang liwan nga makontra dira or kay cause pa kita sang aksidente kag molamit pa ang iban. No, dudo ka subo lang kay kahapon, staff duty officer kita, 4 gid ang namatay, isa ka suicide, 2 ka found dead body ang nakitaan, kag isa to amo tong biktima sa muling incident ka namatay, no? Do ka subo lang amo nang sugata sa bagong tuig sa aton. Yes, no, kag yes, siguro may laktan si ma'am, no? Siguro ma-exit na lang anay si ma'am. Maka-booster kita, ha? Sige ma'am. Thank you so much. Good ma'am, sa aton singa pagupod sa Subo nga aga, kaya aton sining si ma'am may mapa-booster na. So kinahanglan din na thank you so much ma'am kag halong ma'am upod sa aton sining provincial director. Yes, no, sa tanan naton nga mga followers, thank you so much gid sa inyo sining pagsubaybay, no? Kag padayon sa aton sining programa sa Subo nga aga, no? Continue na naton ang pagdulong na naman sang another COVID case bulletin na naman, no, aton sining discuss sa Subo nga aga nga kung sabihin ma'am pila nakakaso kagapon is pila lang kita kapon 8, no? Sa Subo nga pila na blang case bulletin naton diri sa probinsya sang Iloilo gikan sa aton sining Iloilo Provincial Health Office. So may ara kita subong local case nga grand total nga 24 for sa Bilugan gid we have 31 kaupod nila mga LSI naton. So ang nagapanguna gid dira nga banwa is ang banwa sang Pavia. And of course ginapasundan sang banwa sang Lambunaw. Kaupod sang Miagaw. And of course Gimbal pagkatapos. So bali ang Pavia may ara sa grand total nga 8 ka mga COVID case nga na lista. And of course Lambunaw may 7. Miagaw may grand total nga 6 baw. Gimbal may ara 3, San Enrique may ara 1. May ara San Enrique, Santa Barbara, Calinog, Carles, Cabatuan, Leganes, Anilaw, no, may ara katag-isa sinika na record nga COVID case as of yesterday. Kag naglambot tinatanan na 31 na daw medyo quite alarming, no, sa subong kung amo ning status ang aton sining COVID case diri sa probinsya sang Iloilo. Kay kun sa din ang local case is diri is 24, ang locally stranded individual nato no kun LSI is 6, kag may isa sinika returning OFW na versus Filipino workers naton nga nagpositive sa kaso sang COVID, no. So sa aton sumapumluyo extra gid nga paghalong, no, sa subong inuras, no, or subong siningay nadlaw kaya ang syudad sang Iloilo, no, umpisa sa Domingo Enero 9 kag tubtob sa 15, no. Syudad sang Iloilo, ang syudad sang Iloilo na alert level 3 na, no. So tani no hindi naman hindi kita diri maulamid diri sa probinsya sang Iloilo nga mapaydalon pa kita sa alert level 3 is because nga kabudlay gid naman itong alert level 3 ang status ang aton sining probinsya, no. Kay kung sa alert level 3 just in case na halimbawa i-implementan si Iloilo sa Sunday, kung alert level 3 is ang aton sining mga venue capacity is 30-50 lang. So tama kagamay, no, way ganito sa katunga ang ginalaw na 50% nga na open air pa na sa So dapat reminder sa aton nga mga pumuluyo, kung wala man lang kamo katuan, kung hindi man lang importante ang inyo pag-agtuan, hindi nila kamo na sa gigwa sa balay nyo panumdumon ninyo, hindi lang safety ninyo ang among na panumdum, kundi safety man sa pamilya nyo. Kay magudlay na example, may senior kamo tong upod sa balay nyo, hindi unvaccinated pa sa. Tapos nagwa kamo, tapos wala kaya bala mo ang virus, hindi nato na makita. Unlike sa kumbaga makita nato ng mga yabok sometimes, ang yabok higko sa lawas makita dapat, pero ang virus hindi nato na makita. So sa liwat, kung magwagid man kamo nga kilanglan no nyo gid, madala lang kamo dapat sang face mask.
pwede isla nyo dahil yung face mask nyo after pila ka hours kay para yung hindi ka mo yes. And of course, ang sanitizer. Kung pwede ka face shield na lang kamo kung hindi man lang alang-ala. Tapos social distancing gid nga ginatawag. Kay hindi mo yan mapaktan kumbaga ipanumdumon mo kuno ang imo pod nga may COVID. Although nga wala man sa COVID, kumbaga ang imo yan i-assume na nato. I-assume mo na prevention is better than cure. Ang mga tandaan ginaton. Nasa sa liwat, sir, sa aton nga mga pumuluyo dira paka-booster na kamo kung pila na kamo bulan. Hindi ka mo magaduwa-duwa kay para gid na sa inyo. Okay, may nakita sang liwan nga panaming sa aton sining lawas no. Kontra sa sining COVID na kundi ang magpabakuna. And of course, prayer, sir, isa pa gid na. Pinaka-importante na magpangamuyo gid permi. Of course, excuse me. Yes, hindi ka mo magduwa-duwa nga mga di pagbugtaw nyo magwa ka mo. Kay prayer is one of the most powerful gina siya kuno nga sagang sa imo kabuhi mo, okay? So sa liwat, happy watching dira. And of course, mag-greet kami anay liwat. Happy birthday kay Carl Buizon, Shenli Dimadildo, Mary John Rodriguez, pa-shout out man kay Camacho, Basera, Pedrajas family, Agrelias family. Kaga dira sa aton sining Provincial Community Affairs Development Unit. Good morning sa inyo dira. Naga-monitor gid sa aton sa programa sa subong oras kag sa tanan naton sa mga provincial staff no diri sa Iloilo Police Provincial Office kag of course no sa tanan naton sining mga katropa sa mga municipal police station no. Thank you so much gid sa inyo sining pag monitor sa aton nga programa. Keep on sharing kag sa pag-like sa aton sa mga posting kag of course sa mga force multipliers naton no nga naga monitor man sa aton sa programa. Thank you so much gid. Kag sa tanan-tanan pagid no nga mga private sector man no nga naga-subaybayo monitor sa aton sining programa. And of course, hindi ko gid malipatan ang class kina-adman dira gali manog bisot na pero kaya tani mga classmate sa EI dagali sa Sara, sir, wala gid. Palulo. Yes, kag siguro nga aton ma-advise dira no sa regarding sa training naton, enjoy lang no training no kay tanan nga may purpose. May purpose gina. Hindi ta na malikawan nga magkumod-kumod kita pero panumdumon ta lang balik ginagali para sa. Mo lang ginambal ba naton nga tanan nga pareho na sa pagdisiplina sa ginikanan lang ako nga pa ginadisiplina kita. Hindi kita mangakig na nga ginano. Hindi ka maglain ng buot mo. Kay kung damor nga ginapahilabtan ka kuno love ka na sang tawo yes, concern ni nasa sa imo agud nga mangin maayo kapag nga individual no pareho sang training niyo. So siyempre kinahanglan nga mangin maayo pagit kita nga mga Ilonggo Cups ka panindugan nato nga kita masaligan kag speaking of quarantine protocols ang probinsya sang Iloilo yara gyapon sa alert level 2. Ginaklaro na ito na alert level 2 pa sa gyapon kita. Province kita diri nga lain ang Iloilo city. Okay? Kaga nga ton sining curfew ng kapadayon alas 9 sa gabi tugtog alas 4 sa aga. Kaga pagkabalo nato no dira sa Iloilo City naman kung mag-implement ang alert level 3 no. Ang ila sining curfew I think is 12 midnight na no. So hindi naton pa compare nga city sila ya 12 midnight ilang nga curfew ato niya is alas 9 sa gabi no. So pagkalin mo sa city pagkasulod mo dira sa Liganes, Pavia, Uton. So, kung oblige kita nga magsunod sa aton sa curfew nga alas 9, tugtog alas 4 sa aga. Kag except lang may mga exception man in case ng mga emergency and medical or mga medical needs no or essentials dira gina-allowed man na naton. Pero ang atong yang curfew is 9 to 4 AM kag gina-implement kina naton especially sa mga minor nato no nga mga tinambay sa mga dalanon kag sa mga plaza naton kung gabi no kay hindi na magtambay hindi na no so dapat oblige na naton kag sa mga inikanan no bantayan yung gidagin nyo sa mga kabataan kag bala na naton basta manotice naton mga krimen kag mga insidente kakala nabugid sa gabi no kag syempre wala tawo kung gabi kagapin pa dulom hindi mo makita kung sino that's why nga way gid ginadula no diri sa probinsya sang Iloilo ang aton sining pag-observe sang curfew from 9 p.m. to 4 a.m. So sa liwat, happy watching Sir Nonoy Amihan. Good morning, ma'am and sir. And of course, Francine Bernadette, classmate, thank you so much for watching. Leje Atiros, good morning. And Josephine Jotes, hello ma'am. Mayong aga gid sa inyo. Okay? Yes, good morning gid sa inyo tarano kag halos na dulong naman naton ang aton sining mga balita kag mga updates no kag accomplishments ang inyo sining kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. May mga shoutouts pagid kita dira ma'am. So shoutout lang sa tanan nga lantaw dira sa aton. Happy watching. Kaga thank you so much man dira sa Victoria City, Negros Occidental no dira sa AP Complex no. Thank you so much sa inyo sining pagmonitor sa tanan naton sining mga
katropa sa mga municipal police station. Thank you so much gid. Kag sa tanan naton nga mga viewers and followers kag mga likers naton, thank you so much man. Yes. Bantayan nyo man kada hapon no aton nga ronda sa probinsya. Mangin ko po ninyo inyo sining Ilocos Caps no. Kag of course no ang aton sa mga bagong upo diri sa Public Information Office agon nga ma-deliver ang aton sining daily news program. Yes. Kag kada Martes bantayan nyo man dira sa Radyo Kahiloayan no through man diri sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office ang aton sining Ilocos Caps on air. May tatong segments. Ang una is Talakian City Police, ang ronda sa probinsya kag subong man Santa Barbara in focus. Kada Martes ina alas 9 sa aga tugtob alas 10:30 sa aga no. So kadamo na kita sa mga programa diri sa Iloilo Police Provincial Office ang Facebook page naton. So keep on sharing kag sa pag-like no. Kag mayra mang ita TikTok account no, search nyo lang Ronda sa probinsya kay dira nyo man ma-monitor ang aton sining mga daily uploaded nga mga news segment no diri sa Iloilo Police Provincial Office. Kag yes no nalipay kami sa inyo sining pagupod sa aton sining programa subong nga aga ang the new big hits ang Police Regional Office 6 kag ang of course no ang daily habits sa mga Ilonggo ang hotdo sa Iloilo Police Provincial Office ang Kape kag balita. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Galbert Guerrero, kag of course sa ngalan sa inyo sining mga regular host Police Lieutenant Maria Fito Pasumitin, kag Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Upo ninyo sa subungaga ang inyong mga Ilocos Caps, Police Corporal Erin Magarso, Kag Patrol Woman Maria Rena Palis Diwatin. inyo masaligan.